Ante. Mas sobra 115,000 pesos bayaran sang kada Pinoy nga utang. Maayong aga Bacolod, mga gabilogabahin sang Western Visayas. Subong nga adlaw, Miyerkules, Setyembre 14, 2022. Ang inyong news team, Ini si Action Zil Minardo. Kagaksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sini. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa Yes, good morning mga kaaksyon and mayong aga sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook kag sa YouTube, no? Good morning Action Zil. Action Boy, good morning. Kagti sa aton mga tag-palamati, maayong aga gid, maayo lang na nga pagpangapi-ngapi. Yes, oo, morning kag din sa Action Dorel. Kumusta Action Dorel? Gusto na sa Action Doors. Blue bakasyon siya ba? Sige, Kumusta Action Sale? Aga ka pa na bugtaw? Ikaw pa na maguhan sa aga ka bugtaw? Wala, nagpa-alarm lang ko. Tapos? Binabantayan ang alarm para makabugtaw. Dire kayo nagtulog, oh. So then? Dito. Anong oras ka nag-abot ni? Gabi, wala na ako nagkuha lang ko bayo sa balay eh. Dire ka Balik nagtulog? ko. Gali ka? Wala pa daan sa lakyan kung aga-aga. Hulid ka mo ni James, hindi? Hindi ah. Oh. Hindi ah, budlay na na. Sabi ko, si James di man nagtulog. Oo, dire sa ko. Si Zil galit rin nagtulog, si James rin man nagtulog. Pero lain ka mo tulugan nga duwa. Lain tulugan? Sige. Anyway, sa aton dira ka nagapangapi-aga pa, no? Sa mga kapihan dira, sa nagapangapi, good morning sa inyo. Kag dira sa aton nga mga merkado, sa mga market vendors naton, no? Maayong aga sa inyo dira. Sa naga-monitor gali sa Facebook, please like, follow, and share sa aton nga FB Live, no? Kag sa mga drivers man naton, Action Zil. Yes, aga. correct yan, Action Boy, no? Aga pa ni sila baka-baka man sang biyahe, no? Sa iban man nga mga rota sini Action Boy, no? Especially ang banagong area, balang nga jeep, no? Aga-aga pa ni sila Action Boy, kiti dawalaan sila gani ka untat kaya biyahe, no? Kay compare mo sa iban. Ang banago. Kaya may mga isda ni sila nga dito halin mo. Kay iban aga pa. Pagto sa market. Ang iban magluwas nga, may kwanta sila mo, ano pa nag sinigani, ng palapala. Palapala. Ting iban gadulong isda, ang iban ka ba panindahan man. Correct. So do halos 24 oras may biyahe banago. Oo, may ara, 24 Kabalo ko hours. na kaya ang imo nga daan nga mga tambay area, lalabayan sang banago ay. Oo. Ha? Makita mo Tambay gid bala, no? Maka-shot-shot kada ka mga pulo-pulapi ko na. Aga pa ba? Pangapil ang korana yan. Aga pa niya mag-shot-shot. Shot-shot kape gani. Oh, pero kung Miss Georgia, bla may shot-shot nga kape, no? Sige, Sa ato na dira nga mga ka-aksyon nga nag-monitor sa Facebook, good morning sa inyo. Sa mga katapos ang Energy Fans Club, good morning man, no? Kay Melili Oligo, morning. Ana Sinoro, kay Dennis Richard Tibor Roma, kag kay classmate ko Lilian Bermudez sa Melbourne, Australia, no? Ari pagid classmate to si Zilo. Kung magpakasal, ikaw pagid ma-kwan siya. Balo ka kwan siya, designer ni siya. Oh, okay. Dito sa, abi mo ang Miss Earth dito sa Australia, siya ang sponsor sa mga gowns, sa mga muna. Siya ang nag-ubra. Siya ang nag-ubra. Mayon ni siya sa mga sa outfit. No? So, bulubantaan ang daan to, dugay tindog ka para makita niya ka. Mama, kung hawak, lang guro? 23. Takso na daan. Sana all 23 ba? O sige, stand by na sa mga balita lokal. Kaya naman ang White Rose Papaya. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa takna ang alas 6. Sa detalye na sang mga balita lokal. Positibo ang ginimuslan sa isa ka 22 anyos nga lalaki ang ginapangaluyagan sini nga 11 anyos nga bata nga babae sa barangay Gargato sa Banwa sang Hiligaran. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr., ang hepe sa Hiligaran PNP, nga natabo ang krimen las 3:30 sang kagahon sa tung Lunes, sa rin ginsulod sang suspetsado sa kwarto ang biktima nga nagakatulog. Sa nakabugtaw ang biktima, ginaligar ang gintayaan ini sang kutsilyo sang suspetsado kag ginpahog nga patyon kung hindi magsunod si Augusto kag dito natabo ang paghimulos. Suno kay Sabando, gintuyo pa sang suspetsado nga magpalagyo apang natakpan ini sa follow-up operation kag karon preso na sa custodial facility sang Hiligaran PNP. Kaso nga paghimulos ang inpasaka sa otoridad sa suspetsado nga suno kay Sabando, nag-ako kag may paghinulsulman sa ginhimo nga krimen. Hungod nga wala giningadlan sa Action Radio Bacolod ang ngalan sang suspetsado kag biktima bilang seguridad man sa mga natungdan. Nagpatigayon sang Greyhound Operation ang katapos sang Bureau of Jail Management and Penology Takuling Martes ng adlaw, Setyembre 3, 2022, kag inimbitar man ang katapos sang Philippine Drug Enforcement Agency kag hepe sang Bacolod City Police Station 8 nga si Police Major Jory Puerto agod saksihan ang nasambit nga operasyon. Suno sa hepe, wala man sang may na-recover nga kontrabando apang naobserbaran nga congested katama ang prisuhan kag wala sang segregation ang mga preso nga depende kon tani sa mga kaso. Palayag sang hepe, masobra 400 lamang ang numero sa mga napreso ang yara dapat sa BGMP, apang sa record nagdangat na sa masobra 800 ang detainee. So hisyo ni Puerto nga mas maayo kung tani nga mas segregate ang mga preso nga nagadepende sa ilang mga kaso kaangay sang murder, homicide, paglapas sa Republic Act 9165 agod ini maimpluwensyahan ang kada isa. Nagtambong man kahapon ang mga personnel sang BCPO kag PIDEA sa Comprehensive Surprise Greyhound Operation kag drug test para sa mga persons deprived of liberty sang Metro Bacolod District Jail Male Dormitory sa Barangay Singkang Airport, siyudad sang Bacolod. Suno kay MBDJ Jail Warden Chief Inspector Felix Sarania, ang Greyhound operation kabayan sa ila quarterly operation sa sulod sang prisuhan agud nga matsekyar kag makolekta ang mga kontrabando nga nakasulod sa kada dormitoryo. Na-recover sa otoridad ang mga improvised deadly weapons, electrical wires, kay iban pa nga mataliwis nga bagay. Duga man ni Sariana, ginpaidalo man sa mandatory drug test ang 800 ka mga PDL nga ginpangunahan ako ni patigayon sang PIDEA Negros Occidental Provincial Office agud mapasiguro nga wala nagausar sa ginadumirian nga droga ang mga bilanggo. Ginahanda na sang Police Station 6 ang kaso nga murder batok kay Luigian Barde, 29 anyos, matapos ginbuno kag napatay sa tung Lunes sang gabi si Eduardo Torinas, 60 anyos, residente sang Purok 5, Puente Villa, Barangay Takuling, siyudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Police Lieutenant Dax Santillan, OIC sang Police Station 6, samtang nagalantaw sang telebisyon si Tornea, nagsulod sa puluyan sang biktima si Barde kag ginbuno si Tornea. Ginhingagaw padala ang biktima sa Bacolod Adventist Medical Center apang gindeklarar nga dead on arrival ni Dr. Joy Lorenzo matapos nakaangkon sang malubha nga pila sa tuong nga mata kag sa ulo. Sa follow-up operation sang mga kapulisan, tigayon nga naaresto si Barde kag na-recover man sa iya ang isa ka steel rod ginabulubanta 14 ka pulgada ang kalabaon. Ang madugay na nga dinumtanay ang nakita nga motibo sa pagpatay. Sa ibang baraton nga balita lokal, ginpahayag ni Isabela Police Station Deputy Chief of Police Lieutenant Dante Balinario nga naglupok ang goma sang truck nga kargado sa ginamanta 40 ka tonelada sang tubo kag nadulaan sang control rason sa pagkabunggo sang truck sa isa ka puluyan sa National Highway sa Barangay Gintuban, Banwa sang Isabela, mga pasado las 6 ang takna sang gabi sa tong Setyembre 12. Ginpahayag ni Balinario nga nag-overtake ang truck nga ginamaneho ni Ernel Terol sa isa ka tricycle. Kag pagbalik sa iyas ning linya, may isa pagid ka tricycle sa iya atubang nga nagpondo.
Sunod kay Balinario, ginwarik ni Tirol ang monobela, agud malikawan ang tricycle. Apang gulpi na lang nga naglupok ang goma, rason nga naduraan na sang control, kag nabungguan ang 3 katao nga magpamilya nga nagatambay sa guwa sila puluyan. Antes mabungguan ang puluyan kung balay nga panagyahan ni Rowena Malabon. Bangod sini, patay si Eduardo Malabon, 66 anyos kag pilason ma ang duha ka mahinablos niya. Yasanay Ariel Malabon, 27 anyos, kag ang menor de edad nga si Laika Malabon apang nakagwa na sa ospital. Pilason naman ang helper ni Tirol nga si Dan Pluhinog, 19 anyos, nga karon pa dayon man ginabulong sa ospital. Magluwas sa mga biktima, may mga tricycle pa kag motorsiklo ang naumid nga nabungguan sa truck nga nakapark sa tubang sang balay ni Rowena. Gintala na sa Setyembre 15, 2022 ang pagsinapol sa Bacolod Tourism Office kag Bacolod Ihum Foundation organizers ng Mascara Festival 2022 kaupod ang mga tigluwas sa mga hotel sa syudad. Suno kay City Tourism Officer Maria Teresa Maninili, patalakayon ang occupancy rate sa mga tourism accommodation sa syudad sang Bacolod para sa Mascara Festival 2022. Pero suno kay Mananili, sa iya nga inisyal nga impormasyon, fully booked na ang mga hotel nga yara sa business district sa syudad, kaangay sa Dalan Lacson kag sa downtown area, ilabi na sa highlights o kon ikatatlo nga semana sa Oktubre. Suno kay Mananili, may mga hotel pa sa sur nga bahin sa syudad nga yara pa lamang sa kapin 40% occupancy rate. Sa record isang CTO, may 19 sa 20 ka mga hotel sa Bacolod kag 4 ka resorts ang accredited sa DOT. Sa impormasyon ni Mananili, may mga turista naman nga nagapabook sa iban nga tourism accommodation sa Guasang Bacolod. Nagahulat pa ang Negros Occidental Police Provincial Office sa joint security meeting para sa Mascara Festival sa bulan sa Oktubre. Sunod ka Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang NOCPO, preparado kag komitido ang NOCPO nga magbulig sa Bacolod City Police Office sa pagpabilin sang safety and security sa palibot sa siyudad sang Bacolod sa sulod sang 3 ka semana nga selebrasyon. Dunga pa ni Catalogo, sa masami ang mga kapulisan sa NOCPO ang gina-assign sa Panaad Park and Stadium, apang kung kinahanglan sang augmentation sa iban nga festival sites, inaay ga evaluate pa sang higher command kag magadepende sa availability sang police personnel. Ginklaro man ni Catalogo nga sa tion may NOCPO personnel nga i-assign sa Panaad Park and Stadium nga isa sa mga venues sang Mascara Festival. Ang pulis ang mahimo maka-aresto sa mga nagalapas sa layi kapag sulundan, apang ini ay ga-detain sa natundan nga mga police stations nga sakop sang lugar sa ila area of responsibility. Ginkumpirma naman sang NOCPO nga nagpahibalo na ang DCPO sang padagyunon nga joint security meeting para sa Mascara Festival. Ginre-assign sa Antique Police Provincial Office ang 6 ka mga police commissioned officers gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Suno kay Police Lieutenant Judices Catalogo, spokesperson sang NOPO, isa sa mga ginsaylo sa Apo amo si Police Lieutenant Colonel Jigger Jimeno nga sadto nagapangalagad bilang Chief sang Provincial Community Affairs and Development Unit sang NOPO. Bangod sinigin pahamtang bilang officer in charge sa NOPO si Police Major Ruel Colanag. Ginsaylo man sa Apo sanday Police Lieutenant Lene de los Santos sang Morsha PNP, Police Lieutenant Rex Lendong sang Lacasiliana PNP, Police Lieutenant Alfonso Prescia sang Cadiz City PNP, Police Lieutenant Jomel Salarda sang Cabancalan City PNP, Police Lieutenant Charles Richard Casalan sang Binalbagan PNP. Suno kay Catalogo, ang reassignment order ang ginapapanaog sang Police Regional Office 6 kag nangin epektibo sang Setyembre 10, 2022. Action Radio Philippines Standard Time, 14 minutos sa nagaligad sa takna ng alas 6. State of calamity bangod sang COVID-19 ginpalawig sang presidente. Samtang masobra 115,000 pesos bayaran sang kada Pinoy nga utang. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon, Balitang Bayan numero 1. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig, nga taga Sudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag Sudad sa Sang Bacolod. Okay, diri na kita sakay damo sang kay Dennis Basiga. Christine Minias Villalobos, good morning dira sa imo. Klala mo Tinten? Hindi ko familiar, Hindi Action ka Boy. taga DSB ni siya. Kada pilan di magadto sa station, galing di ka matabuan no? Sakay Miss Jinky de Alagdon, morning dira sa Phoenix, Arizona, kay amigo naton One Ball Gallo. Kag Madam Alma Alvarez Gallo dira naman sa may Las Vegas, Nevada. Homa Lumena, si Ating Iriman, good morning si Ating. Ma'am Vanessa Mayo and Dr. Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Morning dira sa inyo. Good afternoon in your case kaya hapon na ni sila Action Zilma. Mga pila Action Boy halin sa si Ma'am Mayo. Pila ka no? Ang gap balas ang oras sa ila kag sa diri sa Philippines. Basta mag-amo ni oras kung mag alas 6 subong, I think mga alas 5 sa ila. More or less Sang mga hapon. 23 hours gano'n. Hindi ko sure pero do mga more or less mga maamo na. Kundi las 5 basta ara lang da sa ara mo lapit-lapit lang na da. Okay, ga-gym pa si Ma'am Star. Correct. Ga-gym pa sa Subong. Gym na saya, dugay mapulo, ma-dinner. Gingging Arroyo, dira naman sa, di nga nis gingging sa US man, do sa New Jersey, ni sabla mo. Ging, good morning. Bo kita ko ni siya nag-post bala sa iyaga, kwan sa kanta with the band. Mani sa magkanta mo? 13 hours 13 ahead. hours Okay. ahead. Kamo one day. Ang Pinas. Okay. Sige, 13 hours. Okay. Kita ko ni si Gingging kakanta, magkanta gali, kanta gupod sa banda, bla kanta. 13 kanta. Sampal be, Ma'am. Jambalaya, panang kanta, goodbye, you gotta go, Hindi me ko on my nakarinig. own. Sabi mo kung tigaw lang ko sa mga muamo na. Ikaw ga kanta ka man? Oo. Aba? Kasi lang. Ay, Na concert lang. Kanta si Ada, no? Kanta ka kinaya, taga-radyo ka kinalang ka, kanta ka na. Hindi ka mag-uya-uya. Balo ka, constant practice na mo. Constant practice na. Ba, ita, basi kung ma-discover ka pa, kag ikaw siya pilakad daw, magalutaw. Ay. Magalataw sa deen. Deen malataw. Hindi la. Basi bala ko na Palbaan ka sa... sang lataw. No. Palbaan ka sang lataw. Kasi sa... Hindi bala, basi ko na ikaw ang pilakadlaw, madiskubrihan ka, kag magalutaw ikaw. Hindi kayo magalutaw ka bala nga maayo gali magkanta. Si Ruel Hipilga, morning dira sa imo. Sa imo may arat da? Mars Patigas Lopez, morning man. Sige be, may imo da may basi Amo na si Ma'am Star di ang last nga sa ako nga nag-rate. kay ang iban di abalo ka ikuan bala i-refresh sa Refresh bala ko lang. kay kun i-refresh mo sa gagawan sa mo gagwa sa mga iba naman kay iban hindi pasensya gid sa naga-comment din ang hindi makita kisa way sa gagwa pero i-refresh mo gani ara naman siya no. Si Teresa Linaha Kayaw dira sa Bago City. Teray, morning mare. Sa kay Jean Buarom, mga kumari ko ni Jean Buarom, si Teray, si Virgil Ligaspi Coloso, kumari tubi ko pa lang na kaya ako ang yahada ko sa Enero papakaslon eh. Maninoy ng bayan. Action mo. Maninoy ang beer. Ang hindi Maninoy pa ng gani mga bayan. yahada ka maninoy. Oo. Kung ginaya kay dalo ka ako basta gin-invite ko ni magmaninoy.
Why ko gabalibad? Subong ka balibad lang ko subong kun ko. Kuan ako ga hindi lang ko kun bata. Hindi na iya bunda ano mga Dapat mga pilang kasal, edad. mga kasal na kuya. Di ba la? Pero sa imo magbata kabila kadlaw ti maninuyo mo kundi hindi ka nagalang-alang na ya. Mangita pataman iyado. Ngita pag Iyado. kung magkasal kaya magmaninoy, pwede ko daya. Eh, Pero mangita pa tayo ihado anay. Ang ihado pa. Si maninoy pag no problema siya. Dungan na problema eh. Ma problema na ko yan. Para dasig. Dasig ko sa Ma problema na ko daan nga mamaninoy si mo. Ma problema pag mangita ka sang ihado. Ay na. Para matigayon ang pagkamaninoy. Buligan mo kong itayado. Correct. Para madayon, no? Oo, para dasig. Para, Maloka, kuhan ko na mo ng, two heads are better than one. Duwa ka, many heads ko no, mas damo, maubra kung damo, ga buligay mo. So, kung ka buligay, Sabi ko mayo, mas kung duwang ihado. di ba ganit kung duwa para may pilian? Para may pilian. No? Di ba? Sinimla nila ka collect and select. Kaya tingnan rasang Hindi collect ako padakop. Schedule lang mayo. Kaya madakpan ka niya, tanan dula agad. Correct. So, wag na lang, ka na mag-schedule. Kung sa mga peryahan mo na, may ka mag-juggle, bla. Juggling mo lang na mo. Ginatudloan mo ganito. Ay, morning da kay Ma'am Luisa Luing Melos, kay Dra kay Melchor Melos, morning sa inyo. Kag kay Chay Endring, maayong aga. Dra kay Teacher Romela Ilustre Arevalo, morning man. Kag kay Cielo Arevalo. Kag kay Excel Faye. Morning dra sa inyo, no? Sige basta kung kung mabulig man ko sa imo, siguro i-kwanta na lang, i-request na lang aton mga ka-action nga mabulig man. Damo ka binuligay mo. Patigayon ba? Sige, standby sa mga balita national. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod. Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpalawig ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang state of calamity sang tubtob 3 ka bulan bangod sa nakabalayon nga COVID-19 pandemic. Sulod kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ang magpalawig sa state of calamity ang magabulig sa vaccine indemnity compensation, emergency procurement kag special risk allowance for healthcare workers. Sang 2020, gindeklarar ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang state of calamity kag natalana kung tani nga magatapos sang kahapon Lunes, Setyembre 12. O kung sang Lunes, Setyembre 12.
Nakarecord ang 15,339 kabag-o nga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa nakaligad nga isa ka semana. Sa COVID-19 case bulletin sa Department of Health tubtob Setyembre 12, 2022, ini ang ginbase sa na-record nga datos humalin Setyembre 5 tubtob 11, 2022. Ini ang mas manubo sang 10% kumpara sa mga na-report nga kaso sang makalalaton nga masakit sang Agosto 29 tubtob Setyembre 4. Yara sa 2,197 naman ang daily average cases, samtang may 12 kabago nga severe and critical cases kag 300 naman ang napatay sa nakaligad nga semana. Nagwa man sa datos nga yara sa 28.2% ang non-ICU bed utilization sa diin 500,925 sa 21,020 kanan ICU beds ang nagamit. May 23.9% naman ang ICU bed utilization sa diin 524 sa 2,485 ka ICU beds ang nagamit. May 727 naman ang severe and critical admissions o kon 9.6% sa kabugusan ng COVID-19 admissions. Ginpanugyan naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Department of Health nga temporaryo hindi pagbaguhon ang definition kung sino ang kabigon nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Sa press briefing, gitpahig ni Department of Health Officer in Charge Dr. Maria Rosario Berhere nga una ginadusos ang DOH nga tawgon nga fully vaccinated ay isa ka persona nga nakabaton sang una nga duha ka primary doses kag una nga booster shots sang COVID-19 vaccine. Apan suno kay Berhere, ginpanugyan sa presidente nga hindi anay tungod makatuga ini sang confusion ilabi na subong nga madamo sang pulis ang inapagwa. Sa karon nga definition, ginatawag nga fully vaccinated ay isa ka persona kung nakabato na sang duha ka primary series. Ginpahayag sa isa ka mamalidha nga dapat ang gobyerno nasyonal mo lamang ang magbakal sa second generation sang COVID-19 vaccines agod mapunggan ang pagkausik sang bakuna. Ginpabutyag ni House Deputy Majority Leader Lawrence Defensor ang iya pananawan matapos ginanunsyo sang Health Department nga 20 milyones sang COVID-19 vaccines nga nagabalor sang malpet 13 billion pesos ang nag-expire na. Suno kay Defensor, ini ang panahon nga ang gobyerno nasyonal na lamang ang magbakal kag hindi na pag-itugyan ang responsibilidad sa LGUs kag private sectors agud hindi mausik ang bakuna. Sa nahibaluan, target ang second generation na COVID-19 vaccines ang old strain kag Omicron variants kalakip na ang sub-variants. Ginpahayag naman ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvana nga ang COVID-19 cases mahimo magsaka liwat karon nga voluntaryo na magsuksok sang face mask sa outdoor settings. Sa piyak sini, ginasuportahan ni Salvana ang desisyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pagpirma sa executive order nga nagatugot sa optional masking sa open spaces kag non-crowded outdoor areas nga may maayo nga ventilasyon. Sunod kay Salvana, ang epekto sa voluntaryo na lamang pagsuksok sang face mask ang mahimo maobserbahan sa sulod sang 2 tubtob 4 ka semana. Tungod sini, ginpanumdom ni Salvana ang importansya nga ipabilin nga normal ang healthcare capacity kag mapabilin nga manubo ang severe kag critical cases in kaso nga magsaka ang kaso sa COVID-19. Nag-remit ang Philippine Charity Sweepstakes Office sang 2.5 bilyones sa National Treasury nga idogang sa pundo sang PhilHealth bilang suporta sa Universal Healthcare Law. Ginpahayag ni PCSO General Manager Melquiades Melo Robles ang amo nga pondo ang magaluwas pa sa buwis nga ginhatag nila sa Department of Finance. Ginbato ni PhilHealth spokesperson Dr. Shirley Domingo ang cheque sa press briefing sa Malacanang nga suno sa iya maagi anay sa National Treasury ang pundo anti-silo sa PhilHealth. Ginsiguro naman ni Domingo nga makabulig ini para sa maayo nga financial protection sa mga miyembro. Kalakip man suno sa iya ang paggamitan sang pondo ang pagdugang sa sessions sa mga nagapadialysis kag iban pang orthopedic benefits. Samtang magalambot sang tubtob 115,862 pesos ang kinahanglan bayaran sang kada Pinoy kung tungaon sang alalangay ang 111.2 milyones pesos kung sa kung tungaon ang utang sa Pilipinas sa 111.2 milyones nga populasyon sa Pilipinas. Inanagwa sa estimate sa economic think tank nga Ibon Foundation sa isa ka pahayag sang Lunes. Pila sa maging gamit nga talaksan sang Ibon amo ang datos halin sa Bureau of Treasury, Philippine Statistics Authority kag Family Income and Expenditure Survey.
Kung takso nini sa 25.3 milyones ka pamilya sa Pilipinas, magalambot naman ang utang sa 489,435 pesos. Sa karong nga bulan lamang sa Setyembre, sa Maguang Balita, nga nagtimbuok sa 12.9 trilyones pesos ang outstanding national government debt sa pagtapos ng Hulyo tuig 2022, pinakamataas sa kasaysayan sa Pilipinas. Nagakatabo ini sa karon tungod gindugangan pa ni Presidente Ferdinand Marcos sa 96.1 bilyones pesos ang mga obligasyon sini sa unang nga bulan sa pagpungko sa pwesto tungod sa net issuances ng domestic and external loans, magluwas pa sa currency adjustment. Suno pagid sa datos ng Bureau of Treasury. Maayong nga lawas ini ang handom ni President Secretary Trexie Angeles kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagasaulog subong sang iya ika-65 nga kaadlawan. Suno kay Angeles, handom sang palasyo nga magapabilin nga mabaskog ang presidente para matungdan sini ang iya responsibilidad bilang tagapamuno sang pungsod. Kaupod niya ang Malacañang sa tinutuyo sang presidente nga mahatagan sang maayo nga pagpangabuhi ang tagsa ka Pilipino kang mapahamtang sa maayo nga pungsod. Ginsiguro pa ni Angeles nga padayon niya nga suportahan ang presidente kag ang iya administrasyon sa masunod nga 6 ka tuig. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:31. Morning danay kay Barky Tribe, kag kay Kimpo Yulo, Melvin Piñafiel, Mang Agaman, kag kay Veronica Santillan Manukan. Mga ka-aksyon, inyong mamatiyan na aton mga balita sa Aksyon Balita Morning. Ako na Aksyon na Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka-aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Zil Minardo. Kag-aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.